Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 27 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, welcome na sa ato niyang aparatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niyang mga kabombo, Biwebes na kita sa karon nga adlaw banwa ha, pet sa 31 kita sa bulan sang Marso, tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tob-toble sa isang takna subong yang aga sa pagdron sa pinakabarega panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano pila-pila ka barangay panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka mga ragap panguna nga mga balita nga ato niya nga paghahatagan sang pagtamod subong sa riwat sining Webes naman nga edisyon sa ato niya nga paratuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local, isa ka persona, lalaki patay, sang ginluthang kagabi. Las 11 takna sang gabi, driya sa Maya, Barangay 30, siyudad sang Bacolod. Ano ang pinaka-latest nga investigasyon sang aton iya nga mga katapos sang kapulisan hanungod sini? Sino ning nagduthang patay sini sa iya, no? Hibaloon nato na sa aton iya nga mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan karon sa report sang patrol. Kag subuman sa subong iyang aga, sa aton iya nga mga kabombo, sa pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita local nga aton iya nga tutukan ang isa ka drug den maintainer, no? Subuman sa ato riya nga mga kabombo ining duha apat ka iban pa nga mga nagagamit sa illegal nga droga, dakop sa ring drug by bust operation naging patigayon sang PIDEA sa Regional Office 6. Balo naman naton ang latest nga update sini kag subong man sa ato riya nga mga kabombo sining pagpatigayon sang F2F o kon face-to-face classes. 19 ka mga eskwelahan tanan
Driya sa may syudad sa Bacolod ang naaprubahan na para sa face-to-face classes. Iban nga mga eskwelahan na tala naman nga aprubahan sang City Council. Subong man sa ato niya nga mga kabombo, no, pila pa ka mga nagapanguna man nga mga balita nga ato niya nga tutukan. Subong nga adlaw amo ning last day, no, sang aton iyang alert level status like diri sa Bacolod, alert level 1, kag sa probinsya sa Negros Occidental, alert level 2. Sa mga ibaluan naton by tomorrow kung ano naman ang aton iyang mga alert level status tiyambal gani, no, sang provincial administrator sang probinsya sang Negros Occidental nga ginadawso nga ang proposal sining Provincial Health Board nga ginpalabot naman sa Office of Health Department sa Region 6 ngay muon na lang nga kada banwa o konsyudad ang pagpapanaog sang COVID alert status. Kag sa aton iya nga mga kabombo, dugang pa nga mga balita, no, sa mga balita pungsud nun nga ito niya nga tutukan subong iya nga aga si President Duterte nagaplano nga magpatawag sang iya sa nga final meeting agud formal nga magabiya sa iya nga mga opisyales antes magpanaog iya sa puwesto. Ay Marso na, no? Kag subong man sa aton nga mga kabombo naging final kag executory na ining assessment sang binilyon ka pesos nga estate tax nagikan sa pamilya ni late o kon former dictator Ferdinand Marcos 23 katuig na ang nakaligad. Kag sa aton iya nga mga kabombo, dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan tiyang PIDEA nagpromisa nga magapasa man sila sang latest report sa illegal drugs nga nagasulod sa pungsod sa amuning ila sa niya nga pagpahayag ko ng promesa. Kag initanan ha, ang ato niya nga tutukan, kag ato niya nga diskusyonan subong yang agadri sa ato niya paratuntunan, kag subong man, no, syempre, balita nagikan sa luwas sang pungsod, ang Russian invasion para yun lang gid sa gyapon, no, ila sa nga pagpamomba. Kag karon maga-check man kita sa pinaka-latest update. Kamustahon ta ha? Chikero naton ang sa aton nga mga kauturan ang pungsod Japan. No, kay man grabe to ang sa subong ko nagbalik na gid totally ang turismo bala kay grabing pag-bloom sang sakura, no? Ang cherry blossoms. Wow, tubalik na ba ang turismo dito iya sa Japan? Kamusta? Anong pinaka-latest update? Kaya mo gining padulungan man sa mga turista, no? And anong latest update sa ila? Especially, sa ila sa nga turismo, no? Kaagunto man sila sa supply sang gatong or wala man, no? Latest update sa COVID-19. Karon may kaupod nato na ang aton nga Bombo International Correspondent direkta iya sa Japan, Sir Josel Palma. Sige, so inita na ang ato niya nga tutukan, ang ato niya nga diskusyonan samtang nagapangalagad kita sa subong iya nga aga, dirigid lamang, no, sa Webes nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan, Petsa 31. Grabe, Bombo Anthony, katapusan na ni nga adlaw sa bulan sang Marso, kag basically, sa aton nga mga kabombo, it's 39 days to go. 39 kaadlaw na lang ang nabilin, no, sa ato nga mga kauturan kag May 9, 2022 election na. National kag local elections. It's 39 days to go. Sige, no? So, initanan, no? Sa liwat, ato riyang diskusyonan. Samtang kita ay nagpangalagad, dirigid lamang sa Lunes naman yung edisyon, Webes naman yung edisyon sa ato riyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Apang subong yang aga, chikeron tanay, kamusta tang aton yung palibot sa siyudad sa Bacolod,
Isa naman ka na biktima, shooting incident sa barangay 30. Ano naman ang rason? Sino naman ang nagpanglutang siriti? Alimunaw naman, no? Ining ano naman ang pinakamotibo nga naluthangan ining lalaki nga ini? Sino ay ng mga suspetsado? Grabe. Ugisado ka, subo man niya nga amo na lang gid na kadali ang kabuhi sang tao, no? Nablang marutangan ka kahit may kontra ka o nano dira. So sige, no? So initaran ha sa ato diya nga mga kauturan ang ato diya nga diskusyonan. Samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga live mismo, no? Direkta iya mga kameran sa Bacolod Police Station 1 sa aton nga mga kabombo chikero naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Grace Lynn Lubaton, no? Bombo Grace, kamusta ang ato niya nga palibot siya sa Bacolod subong yang aga? Okay lang ba lang aton niya nga tiyempo? Why isang problema? Manayanaya aton iyang panahon, no? Meaning ang kalangitan ta hindi magalumon or base may chance man sa pag-ulan. No? So amo na ang aton iyang chikeron sa subong iyang aga diri sa aton iyang pagpangalagad, no? Diri lamang sa Bombo Report sa First Edition. Sa mga kauturan naton nag-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo sining tagsag ka mga radio dial or nagaupod sa aton subong. Bombo Anthony sa Facebook naton, sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. Hello kamodera, no? Nagkapariser na, no? Sa diin man iyang bahin sa kalibutan sa aton iyang mga kabombo. So, pwede gid ka mo, no? Ang mga uto naton, pwede ka mo ka-like and subscribe sa aton iyang YouTube, sa YouTube account naton sa Bombo Radyo Bacolod. Search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige. No? So, sa subong yung aga again sa mga kabombo naton, riding and ay isa naman ka persona ang naluthangan diri sa aton diri sa may syudad sa Bacolod. No? So, sino ang suspetsado diri? Ano ang anggulo nga ginatanaw sa aton yung mga katapos ang kapulisan? Chikero naton ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod subong yung aga si Bombo Grace sa pihak nga linya. Bombo Grace, good morning! And good morning, live kita subong sa Police Station 1, no? Siyudad sa Bacolod. Kag kung mabuan ang atong sining tempo, no? Mayo-mayo kay medyo matugnaw. Kag ang atong sining mga puno, no? Swingan tungod sang dutay lang hangin. Because makita ka naman atong mga kotoran nga nagkatantay sila sa jeep mabuan kag nagalakat, no? So ataw, hay diri ang public plaza. Wala may gapangimpyo siguro na temprano pag ibabuan ang ila sa nga pag-serbisyo kag marimpyo na diri sa tubangan. So, subuan, subo-subo ka balita ini kay mga last 11 sa kagabi ni ara sang shooting incident naman nga naluntad diri sa syudad sa Bacolod. Especially ibabuan sa Purok Boulevard, Barangay 14. Ito lang i-correct, barangay 14. Kay pamuan ang boulevard ni is aga ka talang mga tao, no? Labi na gid ang mga kilala sa balang gaka-confuse. Gaka-confuse sila Bombo Grace kung ano gid man ang barangay, kung barangay 13, barangay 14. Yes, barangay 14 mo po. Ang kilapita lang ni ang barangay 13, 14 kag 35, no? Kasala na dako anong sakop ni ang Purok Boulevard. So, barangay 14, mabuan, no? Ang ginutaran sa pangluthang kagabi, kag ang biktima diri Bamban, isa ka 21 anyos, Sus no? lamharon pa. Yes, kag ginhingalanan siya Bambuan kay Jeremy Maslog. Jeremy Maslog alias Soy. Ano ang alias spell out abing apelyido, ya Bombo Grace? Yes, so ang apelyido yasin ni Maslog. No? Maslog. Yes, Mm, pamuan. okay. Kaya ini siya pamuan residente sa Purok Boulevard, no? Barangay 14. Tagadira no? gid. Yes, sa mugid nga barangay. Kag ikagabi pamuan sakay ni siya sa iyang motorsiklo base sa information nga ato na-gather. Ini siya pamuan ang papuli na kuntani, no? Kag ang iya sini nga
inagyan na pamuan. Siyempre, kagin sa tukadto, medyo madulong na da siya, no? Kag rough road pala, pamuan, hindi simentado. So, ang ining si Ano na Titoy, no? sakyan niya? Motorsiklo, pamuan. Motor siya puli. Yes, ka motor siya puli. Kag sa investigation, no? Nga ginpatigayon sang aton sining mga kapulisan diri sa police station 1 Mabaan nga ining biktima sustain sa madamo nga gunshot wounds, no? So nagkarelain sa iya sa ning kalawasan. Kag ang caliber nga gingamit ni pabambuan na identify. So kuhaan ta ni karon sang sugang pagid nga detalye, no? Sa hepe sa police station 1 na si Police Major Ramel Sarona Mawaan. Which So, means, ocular- Bombo Grace, gambal ka pa, which means, hindi lang isa, kundi ginpaarakan siya sang lutang. Yes, pambuan kay madamo, no? Gunshot wounds kidding nakabutang sa ila sa ning report, no? Naging himo man kagabi. Kag ang DRRMO pambuan nag-declare man nga no life sign. Wala na sang sign of Kabuhi. life, no? Kag kaya kagabi, sa information naman nga nag-gather, tugayan ni pambuan mo ang pag-abot ng sang rescuer, no? Para bala mabalaan kung buhay pa ni ang biktima. Pambuan, so kaluoy lang kay wala gid na tabangan, no? Ang ining 21 anyos nga si alias Tisoy Pambuan. So nagadala ni siya sang motorsiklo, no? Sa ginhambat naman kagina, kag wala pa gid nakilalaan Pambuan kung sino ang mga tao, no? Na sa likod, no? Ara sa likod sa pagpatay sa iya. So may ara to nga nakita nga duha ka fire cartridges, Pambuan. Kaya ang iya sila nga motorsiklo isa ka Rusi, no? Rusi siya na brand. Kag ining si Tisoy, alias Tisoy Pambuan, tigindala sa Lourdes Funeral Home, no? Para sa iya proper disposition. Ano ang trabaho ni Tisoy? So, Pambuan, wala man na mention pa, no? Or kung paan sa kana sang information regarding sa iya sini nga trabaho o kung background pagid Pambuan. So, sa sugang pagid nga information, no? Sa na-mention ta nga mga detalye kag ingati ang victim, no? Was included, no? Sa station 1. This Pambuan. Sa drugs watch list? Sa illegal drugs watch list kag Oh. habitual offender, no, sa PD 1602 o kung illegal gambling bala Pambuan. Oh, sus. Di mambal naman mga kauturan. Tati may kaangtana naman ni sa illegal nga droga mag-amusin eh. Posible kina Pambuan, no, kanera siya sang background sa illegal nga droga kag may diri CO 358, no, atong pani kuan pagid sang soro nga mga investigation no kung patigayon sa season 1, no, ang soro investigation Pambuan para nga mawalaan kung sino ang mga tao sa kapagpatay sa iya bala. Ano ni ang ginatanaw nga mga suspetsado? Isa sila, duha, naka-riding in tandem man ang mga suspects. Gini, Bombo Grace? So Pambuan, regarding sa mga suspect aton pa na ibalon kay ang area ideal Dulong? din sa bala. Ideal siya na maka-escape tayo ang mga suspetsado o kung suspetsado Pambuan. So wala pa ta siyang nakuha pa din, no, mga detalye about sa suspect. So kuhaan na karon sa aton sining nga head. Dulom, Bombo Grace, ang area. Yes, Pambuan, no, madulong dira. Kung magkadto ka bala sa oras ang gabi. Gamay lang nga suga ang makita, no, hindi sa masyado gid masanag kag rough road na sa Pambuan. Pero syempre, ang klaro dire, Bombo Grace, no? Isa siya ka, yara sa drugs watch list. Isa ka habitual offender sa illegal nga pasugal, no? Yes. So, iba doon ta kung anong background, kung may trabaho, may gid ni siya, or tiya mo na no? Kay ara sa drugs watch list, allegedly gaduso, no? Or gagamit sang illegal nga droga. Tapos kung sino tong
nagtiro patay sa iya kung ang mga nakatransaksyon niya man or lain man to yung nga grupo, Bombo Grace? Yes, pamuan, duwa lang nga, posibleng, ano yan, sinibing mga kaupod sa una, no, kung nag-engage sa pamuan sa illegal nga droga, kag, di subong, yan, na, ano pamuan, kung nagasigi pag-igsa, no, kasi may na, Atraso? yes, pamuan, may nahimuan sa tang atraso, no, kag, na-effect sa ano na pamuan. Ahay. Makon mo na, no? Ang mga tao, yung Bombo Grace, sa palibot, initially, nabatian or may nakakita gid or nasa puwan na lang gid siya? Actually, pamuan, may mga nakakatik sang dupok, no? Kag sa area, malapit-lapit na nadaan mo buan ang balang mga kabalayan. Although nga, kapasulod mo dala sa area, medyo wala siya sang balay-bala. Lolo, sa sulod, kung magluntad ang paghilupo kung baan, mapatian yun lang. Ay, close lang na daan mo, kung magsulod ka na sa area, gid lang sa barangay 14, madami naman na-design sa mga kabalayan, kung baan. So, 3 as entrance, so, may distansya, no, ang alagyan dra. Oo, okay. So, ibaloon tani kay ti. Although nga ginambal habitual offender siya sa illegal gambling, may kaso siya sa illegal nga droga, no? Pero ti hindi man niya rason nga patso na siya, Bombo Grace, no? He is very young, grabe, no? 21 years old, ah? Yes, kung no, tibuti ka, yes, galing na. Ay, alam harap ka, 21 anyos, pag ulang igamit, ano ni Goro, tubo, wala sinubuot sa ibang bala, mabuahan. Si Aria, kay may kaso niya sa, or kung may hari ni sa sang record sa drug watch list ng Police Station 1, posibleng bata pa sa babuan sa amo ni nga aktibidad, no? Pag-engage illegal. Amo nang budlay gid sinadira, no? Anyway, ibaroon ta na, Bombo Grace, no? Kung ano ang pinaka-latest nga investigasyon sa aton man iya nga mga katapo sa kapulisan, no? Pero before ikaw mag-extra, Bombo Grace, no? Kamusta? Sitwasyon naton subong dito ka okay man. Duway man plano nga mag-ulan, no? Doong kalangitan ta hawan man. Yes, buwan puno sa mga bituon ang kalangitan sa diri pala na yung sinamtama ko sa San Juan Street, no? Sa Police Station 1. Kag layo nga mag-ulan sa mga tinion sa oras ng kaagahon. So, ang mga kauturan ta, kita ko buwan, no kalabanan, yung dalang sa mga kalo sa mga panahon, kag tayo, para seleksyonan ako kalingon sa tungan kainit. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Grace. Yes, kumaan, ini si Bombo Grace yung bato nagka-report live sa Police Station 1 para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Sa radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa unang nga hugnat sa balita gindron sang patrol sa aton subong iyang aga. Tihamakon mo na, no? Sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. Isa ka 21, 23 anyos. Ining si Jeremy Maslog alias Tisoy, no? Alas 11 sang gabi, mapauli ni siya sa Purok Boulevard, Barangay 14 kung saan din siya naga-star. No, nagasakay sa iya sa nga motorsiklo, sa hinali na lang, ginibalo pa kung isa, duha, pila ka mga persona ang nagtiro patay sa iya. Hindi lang niya simple nga pagtiro, kundi paarak gid siya. Butang balon, tuyo gid siya nga patsyon. So ano naman ni anong atraso sa iya nga bata? May kang tanan ni kay may record man siya nahanungod sa illegal nga droga, no? Habitual offender siya sa illegal gambling. Butang balon ti ini nayagid man niya nga daan amo, no? Pero amo na lang hambal naton sa mga kabombota. Maski or 21 years old siya, no? 21 years old, timakon mo, no? 21 anyos. So, iba niya 21 anyos, ito siyempre bagong graduar, amo sina. Pero, ining biktima, no, tiginahambal, naga-engage siya ni iya nga daan sa illegal nga droga, sa ato niya nga mga kabombo. So, it could be nga muna ayhan, no, related sa illegal nga droga naman. Pero, nga rin nato, no, sa mga kauturan ta, ay doon na sanay na malanggid siya sang pinatsan na pag-abot sa illegal nga droga, no?
subong do amo nang nagakatabo. Malay naton ti maski ano pwede bala sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo. Ano man ay yakalain ng tao ya, dapat syempre hindi mo gid siya daya pagpatsyon no? Pero do ka simple na lang gid yang kabuhi isang tao, no? Do amo na lang gid ka na kapos mamatay sa imo sini isig ka pareho. Although hindi man na mahambal nga ti generally do ka delikado sang lugar kay ning kakatabo nga ni sa aton, tige natumod man lang abi kung sino tong may atraso sa ila, no? Kung sino ang may ginatuyo gid blaslaya nga patsyon, no? But then again, of course, mera kita sang justice system diri sa Pilipinas. Kus ama frustrate ka man pero ti kung may sala kundi filean mo kaso hindi man niya pwede yang tungod nga makasasala ni siya. Although nga 21 years old pa lang pero ti may mga atraso na siya ti lambatan mo lang imo ya kag patsyon, no? Ka subo man kag kaluluoy man, no? Sang kabuhi ya sang siniya nga 21 anyos. He is very young. Again, taga Purok Boulevard, Barangay 14, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. No, so we'll see. No, hibaloon naton sa mga kabombo naton ining dugang man nga investigasyon sa ato riya nga mga katapos ang kapulisan. Sa Talk to the People address kay speaking gani sang illegal nga droga, di bala nagmando si President Rodrigo Duterte sa PIDEA kag iban pa nga law enforcement agencies nga magpasa sang mga human rights sa mga human rights groups kag ICC sang report, International Criminal Court sang report sang numero sang tonelada nga mga illegal nga droga nga nagasulod diriya sa aton sa Pilipinas. No. Tiyan mo na bla cookies diri sa aton sa dalom bala. Dinakpanay, amo ni sa gabi naman madakop naman, mayara naman tong mga 4 bilog pero sa tuod lang siguro makuntat gini ang illegal nga droga kung hindi na gid niya makasulod sa aton sa Pilipinas mo. Di bala? Iti ba't ginasulod mo lang na diriya sa aton? Ginadala diriya sa aton pero kung tutuod gid bala nga punggan ta ining illegal nga droga ti sa mga ports of entry pa lang niya sa aton nya balabagan ta na no sa tuod lang sa kay man ti sa statement nga asang ahensya ginpahayag sini nga ang PIDEA ang magasugod sa direktiba sang presidente, magasunod rather sa direktiba sang presidente sa up-to-date nga report sa kadamuon sang nakuha ang illegal drugs, particular na sa mga sa shabu, no? Sa Pilipinas, sa ICC kag sa human rights groups, no? Kay nagapasalig man ang hensya nga ang PIDEA ang handa o kung willing nga sarang makapresentar sang nagakaigo nga data may kaangtanan ni sa National Anti-Drug Campaign o kung kinahanglanon. So, NDILG nagpahayag nga ang mga otoridad ang nakapatigayo na sang hindi magnubo sa 1,162 ka mga anti-illegal drug operations humalin Marso 20, tubtob Marso 26, kapin sa 62 ka mga 72 ka mga individual ang nagsurrender, samtang 1,627 ang naresto. Pero sa tuod lang, no? Just like kagabi, no, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, ang drug den maintainer, may mga 4 kaiban pa, nagkanadakpan niya sa illegal nga droga, sa pagkamatuod lang sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Iniblang okay man na, may mga dinakpanay, pisan mga kapulisan ta sa dinakpanay, no, nahanungod ni sa illegal nga droga, pero ang sa pinakatudtuod lang sa mga kabombo naton kay sa aton iya nga mga kauturan, kung diri sa aton sa pungsod Pilipinas, sa mga ports of entry pa lang naton na iya debla, nga halin abis luwas ang pungsod dya, pagsulod dya, dakop dayon niya ti. Why na sang may ma-distribute sa dalom niya ti? Pila man na agwanta sa mga drug user man? Or ano man ang iduso sa mga drug pusher man. O galing ka-wonder kita nga sinulod man ang yapon diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. How? Di bla? Matingala ka lang kung nga ang paano man ang
mga tilingi-tingi, dugay-dugay, mangin habitual offender na, dugay-dugay, gwa, sulod sa presuhan, mga uplan, tukhang dumduman nyo to sa una. Grabe to, no, during that time, sa kasagsagan, gidlasang bag-o pungko ang ato niya presidente, ito mabilib ka mo. Grabing to ka nganay. Matsyag mo doon ka sa lalaman ng espiritu sa mga durugista nga, masungka sila kati ginakulbaan, maguluntay ilatiil bla. No? Magasungka sila, matuktok hangyo, ti di natuman. Doon na malang to. Subong duway naman. Ano yung assessment sa mga kauturan ta? Since nga, matapos na gid man yang termino ni President Rodrigo Duterte. No? And then, may final meeting siya sa iyang mga cabinet members. It's March 31, no? So, kung tanawon mo, tilapit na lang gid ang anong katuig nga termino, what do you think? Kamuabi sa mga kabombota. Nangin successful ang aton iyang gobyerno, especially sa pag-away sa illegal nga droga. Do you think? Or hindi na maripod, marigar sa aton, pilak mga tiil, yung mga nag-ululuntay mo, no? Although, again, why ta na ginasuportahan, why ta na ginapabugal, kay tungod nga, maski ano para klain ng tao, hindi man niya pwede, mauntay lang niya tiil ya. Buta malon may justice system kita, maski why man na kaya salig sa justice system naton kay kahinay, pero why ta may mahimo, because amo na yang dapat naton nga himuon, no? May kasuguan tas dalo, may kasuguan tas babaw. Hindi ya pwede yang nga pauntayon mo lang tiil ya, kay do hindi nagid siya masarangan sa sosyudad. Hindi man amo sina. And daging kontrobersyal man ang ato ni Presidente sa sinaiya nga bagay, no? In fact, mangin sa luwasang pungsod, mangin sa ICC, International Criminal Court, sa mga human rights nga mga defender, no? But what do you think? Abe sa mga kabombo naton, pwede ka mo makapadala sa iyo sa nga mensahe, no? Dere, comment ka mo dirabi, samtang nagkatanaw ka mo sa aton sa Facebook Live, sa aton nga comment section, or nag-upod ka mo sa aton sa YouTube account sa Bombo Radio. Nangin successful gid man bala ang aton iyang nga gobyerno when it comes sa kampanya, no, sa illegal nga droga, or nagpakitang gilas pero why man, no? Sa 6 years nga termino sa aton iyang nga presidente, isa sa mga campaign promises, no, dumduman ta nambal ta ni. Ang isa sa mga campaign promises gani ni President Rodrigo Duterte sa aton nga mga kauturan, habal niya in 3 months, papason kong illegal nga droga. And then after that, naman niya, hindi nigali Davao. Mga 6 months, What do you think? Naghagan-hagan man kido. Una lang to, tapos di duway man lang. No? Duway naman subong. Dubalik man kapon subong. Amo na. Dumduman, tas naliligad to, mga drug matrix to bla. No? Mga ginapanghimangadlan. Sinong mga drogista? Sinong mga yara sa narco list? May mga nagkakalatalas gani nga mga opisyal sang gobyerno mayor, dumduman ko naman si Mayor sang alkalde, blagin name para ang Iloilo City kani nga masyabulized city mo, Mayor Jed Patrick Mabilog, no, insakto ko Bombo Anthony. Talaas sa sarwas ang pungsod mo. Subong do, wag siya yak balik diri sa Pilipinas. It was named, tapos may mga lugar ginapanghingadlan, maski diri sa aton sa Bacolod, sa Negros, may mga ginapanghingadlan. May mga pulis ginahabal nga ginahingadlan nga tiari sila, mga drogista ni sila. No? During sang way pila ka tuig, no? But then subong do, why naman, no? Anong inyo sa ring nga mahambal? Nangin successful dira ang aton iya nga presidente, especially sa pag-away iya mga kabiran sa illegal nga droga. Sige, post your comment, no, diri sa aton iya nga palatuntunan, diskusyonan naton ina kag pero Bombo Anthony, ma-post kita for a while kay pagbalik sa aton nga pagpangalagad kadto tanay sa Japan. Grabing sakura bloom. Ang cherry blossom to perte. Amo na yung isa sa mga ginakantuan sa mga turista, no, nagbalik na gid man amat-amat kay ang tourism industry ta, especially sa luwasang pungsod. Makalagaw na gid man kamo, makabisita na gid man kamo, ang may kulo kwarta yati maka-travel naman no. Pero ang waay, di pa himuyong tanay sa banga kay tido ka mahal gid sang gasolina lang ganito, ka mahal gid makabatas ka pa mag-travel.
Pero tiya, kung hindi magita ka travel, check yaron tatong aton iya nga bombo correspondent direkta sa Japan, hibaroon nato ng pinaka-latest sa sitwasyon. Kaya maski dili lang kita sa Pilipinas, makatanaw man tas ang cherry blossom lang nga ginatawag. No? Pinagi sa aton iya nga bombo correspondent, no, direkta sa Japan, Sir Josel Palma, sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil kita, standby. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala Balik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. 3 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 saga sa mga kauturan naton dira nga dapat aga pa ni magmalataho, aga pa magbulugtaw na bango na 3 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Basi mawili kita sang tulog, basi mawili kita sang bulubarikuto sa dapat aga pa kitang magmalataga pa magbulugtaw kahit Webes pa man lang, no? May mga trabaho kita. March 31, grabe, ang balik ko na gani, this is the last day para sa bulan sang Marso. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Marso. And sa buwas nga adlaw, hello April naman kita. Grabe, no? Karasig lang sa mga inadlaw nato, no? Sa mga kabombo naton. So, amogid na, no? Ang balik talaga ni, ang butong lang ang aton iya nga mga inadlaw, no? Pero again, subong, halin kita driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, kadto tanay sa Japan. Malululiwa tanay ito sa Japan. Hukay do ka nami gito sa pag-bloom sang cherry blossom. No?
amo ning Japan kung nga agi nakadtuan gid na siya kay damo ni siya mga tourist spots man kay mga tourist destination. Kamusta hunta? No, kay speaking sang tourist spot, tourist destination, kamusta sa mga kauturan ta? Inablang nagbalik na gid man no ang ano ni for almost 2 years gid gani no nga nag-antos kita because ning COVID-19 pandemic na suppress kita no ang kumbaga bla na nagpahimuyong gid kita ya no. So subong kamustahon naton no kay do kaligwa na gid man niya sa aton niya nga sitwasyon kung diri sa aton sa Pilipinas tiya mo man no hindi do ka okay gid siya no sa aton niya nga mga kabombo. So chikeron nato na sa subong iya nga aga Bombo Anthony ang aton iya nga bombo correspondent direkta sa Japan, Sir Josel Letrero Palma. Ibalo naton. And kita diri sa Pilipinas, syempre gaguntugi kita sa gatong, no? Pero tido ka okay naman sa ato diya nga sitwasyon ng COVID, why man kita yung problema. Sir Josel sa piyak nga linya, hibalo naton. Sir, good morning, no? O sa liwat, upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bumbuan. Kag sa tanan nga tagpalamat isang bumbo dira sa syudad kag probinsya sa Negros Occidental. Maayong aga. 5 minutos makalipas ang oras sa alas 6 ang aga diri kag 12 degrees Celsius ang aton nga temperatura, Bumbuan. Oo, ga-background nila yun si Sir Josel. Sang kwan mo, sang cherry blossom, sir. Do grabe ng pamukadkad sang cherry blossom. Da subong daw mo naman yung tanaw sa aton iya nga mga kauturan kay iban do gusto na gid magkadto dra sa Japan. Yes, Bumbuan, no? Kay balaan mo ang sakura o na cherry blossom isa ka bulak halin sa prunus tree kun sa diin ini ang madamo nga klase. So ang species ng cherry blossoms ang makita sa region sang Northern Hemisphere nga may mga temperate o na mild climate, Bumbuan, no? Upo diri ang Japan, China kag Korea, amo man ang Nepal, India, Pakistan, Iran kag Afghanistan. Apang ang Japan ang pinaka-famous sa cherry blossom sa Bumbuan, bangod man sa kadamuon sang variety diri kag sa nationwide nga celebration nga ginahimo diri kuntion sang sakura, no? Kaya ba mo Bumbuan kung mag-peak season diri ang aton nga mga residente nagakadto ini sila nagahimo ini sang picnic, nagakadto sa mga parks, sa mga kilid sang mga dalan, no? Say for example, ari kita diri sa kilid sang dalan, makita naton nga kanami sang attractive gid ya maganyat, hindi gid na mahimo nga hindi ka maganyat sang katahom sang bulak sang cherry blossom, no? So diri ang even ang mga passers-by Bumbuan bali naga-stop gid din sila kag magkuha sang photography or magpicture sila Bumbuan, no? Kay kagalanyat gid iya sang iya nga mga bulak. Oo. So ini iya bali daw white ini nga sakura, may ara man niya nga mga may ara man niya nga mga red, tapos may ara man niya pink, kag may ara man niya mga double nga mga sakura, no? Nami Oo. pagitani kun double kay kanami gid ya daw feather na siyang iya nga type pero kanami gid sa tanawon, no? So amoy na nga ang sakura Bumbuan bali ini siya ang peak season sini is end of March up to the first days ng mga April, no? So subong gid ya sir ang peak season niya, no? Yes, oo. Oo. Kag ini naman nagabari depending upon sa yang variety. May ara nga mga late sakura, may ara man nga early sakura. So pero ang typical iya Bumbuan nga sakura amo ining bali sa end of March up to sa second week of April amo ini sila ang typical gid ya kag naga-bloom, no? So may ara man kita nga by late April may ara man nga variety up to sa mga first week of May Bumbuan. Okay. So, subong, hambal ko na gani, ang iba naton yung mga kauturan, sir,
sa amo niya nga tiyempo ya ga-look forward gid na sila nagapa-Japan gid sila para lang makalagaw da, makapa-picture, makadto na sa cherry blossom, no? So subong sir, nagbalik na. Ang normalcy, ang normal na dira ang mga turista, especially halin sa luwasang pungsod nakagakadto na sa Japan. So far sa karon bumbuan, bali last March 21, ginlift naman ang aton nga quasi state of emergency kay ba mo ang aton nga Prime Minister nag-declare sang quasi state of emergency sang nagligad nga bulan up to March 21 bangod man sa pagsaka sang aton nga cases diri. But now subong kay nagnubo naman ang aton nga mga cases, medyo maayo naman subong kag ang 17 nga ginpaidalo ang prefecture nga ginpaidalom sa quasi state of emergency ang ginlift na bumbuan. And then nag-allow naman kita subong sang mga nagakadto diri sa Japan pero except lang sa tourist purposes bumbuan, no? So Okay. pwede kita ang mga estudyante nga tong mga napinding ang ilang pagkadto diri. So amoy na ang gin-prioritize plus ang aton nga mga trainees. Kay Mm. because ang Japan subong because sang ano gani di sang mga kakulangan sang mga trabahante. Oo. So amoy nang gin-prioritize, no? Kay ba mo ang Japan daw aged ng ilang ano no nga mga residents diri may mga edad na. So amoy na nga we are running out of mga trabahante subong nga wherein may ara nga mga 14 na companies ang willing mag-accept diri sang mga ano no sang mga workers ini depende ini sa ilang mga ano kay ang bag-o nga visa subong ang SSW1 kag ang SSW2. So ang Mm. magsiling kita SSW1 kag SSW2 amo ining ginatawag nga specified skills working visa 1 kag working visa 2. Ang Mm. diferensya diri sa 1 and 2 nga ini nga SSW kag SSW1 visa is ang may specified skills visa 1 ang pwede lang idiriya makastay sa Japan ang trabahante pero Mm. hindi nila madala ang ilang mga family diri sa Japan. Ang W2 naman iya amoy na nga pwede sila diri ka work for 5 years and then pwede nila ma-extend kung kailan gusto nila and then they have the tendency nga maging permanente diri kag pwede nila ma-request ang ilang mga parente, mga relatives nga makastay diri sa Japan bumbuan. Mhm, mhm. Amoy na ang Okay. kinaibahan. So far ang aton subong borders nag-open naman kag gin-increase naman nila subong ang aton nga incoming nga mga nagapalauli nga mga ano ganini nga mga foreign nationals nga Oo. residente diri kag ang aton nga mga Japanese residents nga nagabalalik dili gin-increase naman nila subong for 10,000 per day ang incoming bumbuan. Okay. So basically, yes sir, kung magkadto, abi ako makadto ko sa Japan para lang maglagaw dira, makadto ko sa cherry blossom ya, why naman na yasang restrictions? Subong ang nasa nasaling ko na bumbuan, ang mga visa para sa tourist nga purpose alone Hindi is pagid. still suspended. Mm. Hindi pagid. Oo, Mm. wala pa, hindi pa pwede. Pero ang ara na iyang may mga natagaan ng mga visa, say for example ang mga students nga daw mga 10,000 sila ang na-delayed, pero may postponed, amoy nang gin-prioritize. So amoy nang daw naghatag sila sang daw 1,200 ka mga estudyante ang ginapasulod nila para ma-cater ang 10,000 nga na-delayed Oo, bumbuan. oo. Okay, okay. Um, Sir, kamusta ang COVID cases nyo kay diri sa amon sa Pilipinas at ito ka hindi na magidya muna kadamo no naglaylo na gid man dira iya sa Japan.
So far subong ang aton diri nga COVID kaya corona cases, bali nagnubo naman bumbuan. Just yesterday, nationwide mga 4,000 na lang. And then sa Tokyo is about pila lang ka ano nagnubo na siya bumbuan no not compared before nga nagalabot kita tag 60,000 per day Oo. muna. So pero even nga nagnubo ng aton subong nga cases diri bumbuan, bali ginapadayon pagyapon nga pagpatuman sang aton nga health protocol nga sundon pagyapon ang aton nga mga aton nga mga health protocols, say for example paggamit sang face mask, then pag ano ganini, paghugas ang kamot, pag use ang mga sanitizers. Pero ang social distance wala naman gani ginasunod diri kay although nga may ara advisory pero wala man nasunod kay sa train sa mga ano mag-transport ka mga crowded man gyapon bumbuan. So amo gid na ang daw budlay sundon diri no kag for in fact diri iya wala man sing mga sanctions kung hindi kay mo ya magamit hindi man ka wala ka man sang monetary penalty o kundi ka man pagdakpon kay wala ina isang layid diri bumbuan bawal no. So amoy na ang kinalain lang diri iya sa Japan pero ang the list nga ginahimo sa aton government nag-request lang sila sa mga residente and amoy na ang ano pag mayara advisory nagasunod man ang aton nga mga residente diri bumbuan amoy na kadisiplinado ang mga Japanese kag naka-learn naman ang aton nga mga foreign nationals diri bumbuan. Oho. Sir Josel, kami diri sa Pilipinas gaagud to sang taman ka sa kataas nga supply sang gatong. How about there sa Japan? Again bumbuan. Oo, hambal ko Sir Josel, kami diri sa Pilipinas nagaagunto gid sa kataas ng supply sang gatong, no? Sang gasolina, sang diesel, taas gid katama, no? Kag kabalugi kita worldwide man pero paano naapektuhan niya ang Japan? When it comes to that matter no, ang pagsaka sang mga presyo that is ang resulta na sang paghatag sang mga sanctions sang mga iba nga Oo. pungsod sa pag-ano sang mga import sang langis no. So diri iya bumbuan bali ang aton nga mga countries daw 31 countries nga members ang International Energy Agency nag last time nag-ano sila nag-agree sila nga mag-release sila sang 60 million na barrels ang langis no para nga ma-augment ang aton nga pagtimbok sang pagsaka sang langis. And besides aside from that bumbuan ang Japan iya is madamo man sang reserves sang mga langis. So amoy na nga ang aton government diri nag-release sila sang mga oil reserves nila, Oo. especially ang mga LNG nila, ang liquefied natural gas, no? So parang at least daw hindi balagulpi maapektuhan ang aton nga mga residente sa Oo. resulta sang pag-surge sang presyo sang mga petroleum bombo so amoy na Mm. ang mga measures nga ginhimo sang Japan. And for in fact bumbuan ang Japan nagdugang naman gani sang paghatag sang mga ban sang mga exports nila subong sa Russia no. Oo. So ang ining mga exports nga ilang gindugang ginban amo ang mga luxury goods no para nga para daw nga ma-pressure ang mga oligarchs o kunang mga wealthy businessman tycoons nga malapit sa kay President Vladimir Putin no. So ang list nagaunod ini sang mga 19 items kaupo diri ang mga salakyan, mga nga nagabili masobra 6 million yen no o kuna $48,000, mga motorcycles nga nagabili 600,000 yen o kun $4,800, pianos, natural pearl, kag iban pa nga mga high-end Japanese whiskeys and mga watches. No amoy nang gindugang nila nga igaban ini magatik effect sa April 5. So ang Japan una man nga nagban sa mga exports sang mga 300 items nga pwede ma-convert sa military use no o kun ang general use ang
semiconductor chips, no? Amoy nang una nga ginban sang Japan sa Russia. So amoy ni nga natabo ini bumbuan ang paghatag sang mga sanctions kag pagban kay because ang padayon nga tension sa between sang Russia kag Ukraine bumbuan. Aha, okay. At least nagaupod gid jang Japan dira sir no nga hindi balaya hindi balaya insyakto, hindi balaya among ginahimo sang Russia sa Ukraine nga ti padayon gid sa gihapon nga agresyon kag kamo dira iya because ang gobyerno nyo somehow ti ka efficient ya amo na ano ni gani pagtawag hindi waya na tamaan ng mga tao dira iya sa inyo ya sir nga gaagunto gid sang parte nga pagsakas ng supply sang gatong kay mayara dayon kamuya sang solusyon nga ginatawag sa problema no di amo na Amoy na bumbuan ka grabe gid ya ang mga preparation sang Japan no when it comes sa mga disasters sa mga ang mga countermeasures nila sa mga problema madasig sila mag-response. Amoy na ka preparado ang Japan no unlike sa aton dira abutan kada ka siyam wala pagyapon sang augmentation nga nang aton nga gobyerno no. So amoy na ang daw kanami lang diri sa aton kag amo gani nang nagbalos ng Russia bumbuan no nagligad niya inadlaw naghimo iya sang military drill ang Russia diri sa ginaagawan nila nga teritoryo no ang disputed territory sang Japan kag Russia ang Kuril Island or ang ginatawag sang Japan nga Northern Territories. Naghimo iya sang military drill didto ang Russian bumbuan nagpadala sila sang more than 3,000 ka mga military para mag-perform sang drill kag mag-practice sila didto kung paano nila paano sila maka countermeasures no nag-use sila sang state of art drone para nga mag-service ang maghimo sang feasibility studies kag maghimo sang mga pamaagi kung paano nila counteract ang mga tank missiles bumbuan. So amoy na ang nagaano man ang aton nga government diri nga ginapakamalaot nila ang ginhimo sang Russia no kag amoy na ang gapangabay ang aton nga prime minister diri kay Russian President Vladimir Putin nga kung mahimo mag-istoryahanay sila unta to nila inang sa Russia sa Ukraine pagsakop sa Ukraine kag istoryahan sa diplomatic nga pamaagi kay ina against daw sa territorial integrity sang pungsod bumbuan no. Yes. Amoy na ang gina-request sang aton nga prime minister. Okay. Sir Josel, before ikaw mag-extra, ang inang specific nga lugar nga mayara dira sang cherry blossom, ano gina siya nga lugar dira sa inyo sa Tokyo, sir? Kung din ako diri subong bumbuan, ari ini subong iya sa Kawasaki City. So ini sa west exit sang aton nga train stations. Okay. And diri sa idalom sang cherry blossoms diri kami gina-pick up sang early morning sang every morning sang aton nga company service pakadto sa trabaho. Ano oras ang pick up time niyo, sir? Bali ang first bus na mo nagahalin 6:35 bumbuan. Okay. So subong wala pa man. Timing gid. Pero Sir Josel, pila na kapuno, sir? Pwede namon matanaw, sir, para do feeling namo nakapajakpan lang kami bla makatanaw kami gid cherry blossom. Damo ni siya bumbuan kay nagakyo ini siya sa kalsada. Palabot gid ato sa punta. Na. Okay. So kag mind kay ari at itong mga kaupdanan ko nagahulat sila Sir kanami gidjagali sir no both sides Sir Josel both sides sang alagyan sang kalsada may cherry blossom taon-taon gid man yan no naga-arko siya bumbuan ari siya ang sa pihak nga side arang sa pihak nga side na grabe na ato naga-arko siya labot gid nato sa punta di na asta sir di na nagakadtong mga turista
Diri pwede ka man di ang mag-agi kay ba mo passport center na dito sa unhan bumbuan sang mga Oo. Japanese residents, passport center na ato nila kung magkuha sila sang passport dito na ato sila nagakuha sa unhan. So di na sila Then, ka picture ng mga nagakaladto dira dito pa na sa unhan or dire mga din gid nga lokasyon sir sila kadto kun gusto nila magtanaw Iba-iba bumbuan, no? Iba-iba nga kay ba mo hindi lang na diri tanan nga lugar diri bisan din Sa bisan Japan? dito sa pihak damo na siya bumbuan. Oo. Oo. Tahom, no? So especially kung sa mga park kapagid. Oo. So amin na nga grabe ang mga kanamion diri sa Ang- ngaton yung mga ma-attract kagid Gani. bumbuan. Nagadubli-dubling cherry blossom din gid na nga park sir. Usually sa Shinjuku Park, madamo na sa dito. And besides dito sa kilid sang garden ko, may ara ko to dito bumbuan. May ara ka man sa nga garden double. mo? Grabe Yes, oo. pa. No, katahom. Na- Ang Japan niya, atong ginsend ko bala sa imo na dito to sa kilid sang garden ko, sa lapit lang garden sa mo balay. to? Grabe sa Oo, lapit lang sa balay. Oo, may ginsend ni Sir Josel tam tahom. Ano ni Mm. gani, sir, ang Japan niya ya, magambal ka nga cherry blossom or sakura, no? Sakura, sir, tawag. Yes, oo. Baski diin ka lang nga tubo gid siya ya. Insakto, Sir Josel? Oo. Sir? Nautod ta? Hello, bumbuan. Okay, rana. Ang bakong sakura, maski diin Oo. ka lang gali, sir, nga tubo gid siya, no? Yes, oo, diri basta sa Japan bisan pag nag-time sang sakura, pag peak season niya bisan din ka lang diri bumbuan puno sang sakura. Grabe na. Do hindi ta kabla sir pagbuyan kay nanamian kami magtanaw sang sakura kay manti. Do iba naton nga do hindi man do kabulubudlay man no nga mag pa Japan. So tahom-tahom gid ya gali no. Ang best time nga magkadto ka sa Japan subong gid ya March to April gid ya kung gusto mo magtanaw sang cherry blossom. Sakto. Yes, bumbuan, no? Amo gid na, oo. Bale, may ara, bale, mga second week of March up to last week of April. Oo. So, tapos, kung naglabay ka, yung mga tao, daya, sir, dito ka ordinaryo na malang makakita sa cherry blossom, sir. Yes, oo. Pero, although nga bisan diri gani mga residente bumbuan na every year makita nila ini pero hindi gid mahimo nga hindi sila mag-stop over kag magkuha sang picture bumbuan Oo. because nga very enchanting gid ya. Oo, kana tahom-tahom, tapos inablang sa both sides pasang dalan, do nagatubo, ara siya, no, mag-arko siya, tapos sa inyong mga park, do katahom lang. Yung mga residente, dira, sir, wala naman restrictions like subong nga maglagaw-lagaw, abi, to feel the sang sining sining cherry blossom Subong okay man niya wala man mga restrictions amo na gani na siling kubumbuan amo ni ang time sa ila para nga mag-picnic no nagalatag sila sang blue seat sa mga park kag dira mag-tinipon-tipon mag-istorya kag usually ang umpisa subong ang mga istorya diri sa mga aton yung mga residente bumbuan is puro lang cherry blossoms. Oo, no, tiyamakon mo na. Oo, so ang color niya gid siya sir, do ka pink gid siya yan, no? May ara nga pink, may ara nga red, may ari nga white. Ini daw medyo white pink ini siya. Oo, do white pink Ara na siya. nga ang nag-agita mo na namon service. Sige. Di masakay ka na to, sir? Basi masakay ka na to, sir? Okay na ta? Oo, okay lang ho. Oo, Sige. Ano pila naka-batch in your service, sir? 3. Wow, okay, sige. Anyway, Sir Josel, no, kanami man kay napakita mo sa mo ng cherry blossom, doon ka pa Japan kami. No, ginabalikan ko di ganing mga pictures mo sa garden mo gid niya gali, sir, no? Grabe. Anyway, Oo, makita sa mo gid kilid. ang anyway, Sir Josel, no, keep safe. Pag dahalong lang dira, sir, dira sa Japan, no, kag basi one day makakadto man kami dira ya kay matanaw kami at cherry blossom mga kauturan ta iban mo sana all makapa-Japan. Sir Josel, salamat gid. Looking forward to seeing you here bumbuan, no? So, direkta gikan diri sa Japan para sa pambansang radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radio, Bumbo. Okay, salamat gid sa ato nga Bombo Car International Correspondent direkta sa Japan, Sir Josel Palma. Grabe, no? Bombo Anthony.
So sana all makapa-Japan. May ginsende bala si Sir Josel. Hari na sa garden niya gali, no? Tika na inami, gijaya sang cherry blossom. So, that's why ang mga turista, subong, no? Ga-look forward, gid ni sila yung mga Pilipino, ga-look forward ni sila yung makakadtoya sa Japan para lang mag-bloom ganitong cherry blossom. So, among giniya galing at tiyempo. It's March to April, no? So, among nga tiyempo. Yung nila, dito, iban ko malay mo, no? Kung makakadto ka man niya sa Japan, tiway man niya problema. So, do ka namin ng balaya subong because nga, although subong, hamba ni Sir Josel, hindi pa gidya open, depende lang kung may trabaho ka, nga gina-offer, makadto ka dito. Pero kung turista ka, syempre, hindi pa gidya bukas. So, amo na, that's why nga ginpatanaw niya lang sa aton ang cherry blossom. Anywhere sa Japan, no, makakita kasi ni, no, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Doon nalingaw mo ng mga kauturan tabang tanaw sa cherry blossom, no. Anyway, no, amo na, that's why nga famous ng Japan, damo katukadtuan, isa sa mga lugar nga gusto gidya kadtuan, no, sa aton yung mga kauturan. Okay? Sige. Dugay-dugay yari naman natin yung mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas. Para sa aton iya nga pagpatigayon sa region-wide ay subong iya nga aga, no? Ang aton iya nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo, no? Subong man aton mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. No? Ang mga eskwelahan diri sa Bacolod, damo na, no? Maka face-to-face graduation na gid ni, no? Ang ginatanaw diri maka face-to-face graduation na gid. Kaya tido ka okay naman na sa aton iya nga sitwasyon. Amon, yari na aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Sa ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Calibo. Una kita, welcome and good morning Bacolod. Welcome kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, patay ining 21 anyos nga si alias Tisoy, ang pangalan niya Jeremy Maslog. Kagabi, gintiro sa Purok Boulevard, Barangay 14 diri sa may syudad sa Bacolod. Tika na mo gid sa mga naangkon niya nga pila sini sa lawas, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ting background niya siniti, ara siya sa drugs watch list, habitual offender sa illegal iya nga droga. Tiyan mo ning padayon niya ginaimbestigaran sang amon iya nga mga katapo iya sang kapulisan sa kun sino ang mga sospetsado kay man ti alas 11 sa gabi, dulom ang area, dulom ang lugar. So ay naibalawan kung sino ning mga sospetsado nagtiro patay taman pa kabata, no? 21 anyos pa lang. Kag subong man sa dugang namon diri nga balita, dakop ang drug den maintainer kag 4 kay iban pa nga nagagamit sa illegal nga droga sa drug buy-bust operation nga ginapatigayon sang Philippine Drug Enforcement Agency 6 sa Conpedia 6 Regional Special Enforcement Team RSET sa Barangay 19 Syudad sa Bacolod. Surugan ni kay Agent Espa, team leader sa PDEA 6 RSET nga ang subject sa buy-bust operation nga mo ang drug den maintainer ang ginkilala kay Romeo Cabarles alias Longhair, 23 anyos pa lang, residente sa Barangay Lagasan, Cadiz City, Negros Occidental. Ting mga kaupdanan niya, mga alamharon, 23, 29, 19 anyos. Di mga 81,600 pesos ining nakuha nga ginaligar suspected shabu. Kahapon sa sesyon sang sangguniang panunsod sa siyudad sa Bacolod, tigin sugilan nuna ng face-to-face classes, and in fact, ginaprubahan man ang request sang 19 ka mga eskwelahan sa Bacolod, elementary kag high school nga nag-request para sa face-to-face classes. Kay ang City Council, pag may request, ga-approve naman sila because ang sitwasyon namon diri man sa Bacolod nga tinubo na gid man niya ang kaso, ang mga kabataan ginabakunahan amat-amat, no? Mayara naman gani nga 32,000 doses ka mga vaccine nga intended para sa 5 to 11 years old nga nag-abot man. Supposedly 21 schools ni ang nag-request pero ang duha na ulihi wala na aprobahan, so sa next session naman ni. So amo ni amat-amat na gid man, no, nga nag-request
test ang mga eskwelahan diri sa amon Bombolinsi, Bombo Radyo Western Visayas para nga makapatigayo na sang face-to-face classes. So, amo ning mga balita namon diri kag ginkompermar ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Franjo Diaz nga ginaduso na nga proposal sa Provincial Health Board nga ginpalabot man ni sa Office of Health Department sa Region 6 nga himuon na lang nga kada banwa o konsyudad ang pagdagdag bala sang COVID alert level. Kay man ti bala subong March 31. By tomorrow may baluan naman pero naman ang aton iyang COVID-19 alert level status, no? Kung makapabilin kita kami diri sa Bacolod sa alert level 1, Negros alert level 2 or mas manaog pagid ini. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Damo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kang maayong aga, Bombo Radio Western Visayas, mo naman diri sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz, may ari kami diri sang 5 ka mga kaso sang leptospirosis, kag isa gani diri ang ginbawian sang kabuhi. Ang ginbawian sang kabuhi, ang isa ka 27 anyos nga lalaki, matapos nga nakumpirmar nga nagpositibo ini siya sa amo nga sakit. Ini ang pahayag ni Mr. Leo Biclar, ang Program Manager sang ERID sang Capiz Provincial Health Office. Kaga, ginkumpirmar man ni Captain Kim Apitong sang 3ID Philippine Army nga ang 27 anyos gani nga lalaki nga ginbawian sang kabuhi amo ang isa ka trainee sa amo nga or sa Camp Peralta sa Banwasang Hamindan. Pero ginklaro diri nga wala sing outbreak sang leptospirosis sa ila iya nga kampo. Talaga papilin nga malimpyo ang ila dito nga lugar kag mga pagkaon ginapakaon sa mga naga-training nga mga soldado ang ginasigurado nga malimpyo. Talaga palabot naman sila sunod diri sang sang bulig pinansyal sa nagtaliwan nga trainee sa iya nga himata. Sa dugang nga balita namon diri ang among Department of Labor and Employment Condole Capiz ang nagpahayag nga pwede gid makapatuman iya sang 4-day work week ang mga pribado diri nga kompanya, mga private sectors diri nga magsumiter lang sang memorandum of agreement o kun mowa sa tunga sang employer kag sang worker. Pero hindi na nila kinahanglan sunod diri kay Mrs. Ami Judic pa ang OIC sang Dole Capiz. Sunod diri hindi na nila kinahanglan nga hulaton pa ang mangin desisyon sang Malacañang kung bala ipatuman ang 4-day work week kay pwede gid sila iya nga magpatuman sang amo gani nga work arrangement. Kay man ang ining 4-day work week may ara sang bentaha kag disbentaha sa worker kag syempre sa anuman employer kay kun production ang trabaho sa ina nga kompanya ti apektado kay man kung kulang dira ang mga tinawo maapektuhan gid ang ilang production. Pero may ara man dira nga mga empleyado or mga worker nga sila advantage ang ining 4-day work week kay man para maka pahuway sila sang malawig. Kay man ang 8 hours himuon nga 10 hours per day. So aga ka pa nag-abot sa imong opisina, gwa ka mga silom na kay man ti 10 hours ang trabaho kag wala ini sang overtime pay kay man kung matabo gani himuon na nga 10 hours sa sulod sang 4 kadlaw ang pagtrabaho. So ginkumpirmar man diri ni nagjudik pa nga magatambong ang Dole Capiz sa igapatuwag nga public hearing sang regional tripartite dira sa may bahin sang Iloilo sa April 11 or dira sa may bahin sang Aklan sa April 13. Ini may kang
ginikanan sa ang public hearing nga ini sa petisyon na gina-file gani dira sa grupo sa mga workers sa may bahin sa Negros. Amo lang ni so far mga balita diri sa amon sining nga syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Damo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Radio Western Visayas sa Bombo Lindsay mga dalagkuan manamon diri nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sa Clan Banwa sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Una diri nakapauli na sa iyang pamilya partikular dito sa may Banwa sang Makato ang ining seafarer no isa sa mga seafarer nga natrap dito sa may bahin sang Ukraine matapos nga girahon sang Russia sang nagtaliwan nga bulan sang Pebrero. Ini ang seafarer ginkilala kay Christian Darrell Magno kag dako ang iyang pagpasalamat kay bahin ang or kaupod ang iba pa tong mga Filipino seafarers matapos sila madinalagon nga na-evacuate no kung sa diin nalakip siya sa pinakaunagid nga batch kag diri saysay niya no kung ano ang ilato nga nasaksihan ang wala tuot nga paglinukpanay kag pagpamumba sang magtimbang to nga parte kag syempre wala gid sila tulog no kag nagakabalaka nga basi matamaan sang missile ang ilato nga barko. Pila pa nga Domingo to sila antes nga sila to nakuha sa Ukraine sang aton nga embahada no kag madamo pa nga mga Filipino seafarers man ang iya nga ginapahayag nga nakapauli naman diri sa Pilipinas nga luwas Bombo Radio Western Visayas. Samtang dugang pagid namon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan ang amon diri nga Aklan Police Provincial Office partikular ang Police Provincial Internal Affairs Service ang amon nga APPO or Aklan Police Provincial Office no may mga instruction na sa mga kapulisan no para nga hindi sila magamit nga mga mga private armed group no partikular ang mga bentahuso nga mga politiko para sa maabot nga eleksyon kag syempre ginapatpat nila no padumdom ang mga kapulisan diri sa amon nga magpabilin nga political or ini nga non-partisan wala bala sang mga ginaapinan no nga mga politiko sa nagahilapit nga eleksyon. Kay diri sa amon may mga natalupangdan kami, may mga police officer nga nagapost no sa social media sang ilato nga mga manok no ang ilato nga mga abutuhan para sa May 9, 2022 national and local elections. Diini ginpadumdum sa amon diri nga APPO particular ang Provincial Internal Affairs Service nga dapat hindi nila ini paghimuoy no particular magpost sa mga social media kag magpabilin sila nga non-partisan. Samtang dugang pagid namon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sa Aklan sa may isla man sang Boracay buwas Bombo Radio Western Visayas ang aton nga pungsod maga-welcome na sang ining mga turista maghalin sa mga visa country subot silingon mata may isla sang Boracay kag syempre bangod buwas gina-expectar pagid nga mas magadamo pagid ang magasulod nga mga turista sa isla sang Boracay naka-ready na ang seguridad maghalin sa mga otoridad kag naka-ready naman ang amon diri nga local government unit no kaya sang nagligad or sa sini pa lang nga Marso naglabot na sa masobra or kulang-kulang 2,000 ang mga foreign tourist arrivals nga nagkadto sa may isla sang Boracay. Kag subong man nga bulan sang Marso or Abril rather gina-expectar nga bukas na no ang ini nga amon nga Kalibo International Airport sa mga international tourist no particular pinakauna gid nga ginabantayan ang ining international flight maghalin didto sa may bahin sang South Korea kag may mga dugang naman nga mga international flights ang nag-apply naman diri sa amon sa Kalibo International Airport.
Amo ni so far mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sa Aklan, Banwa, sang Kalibo kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Damog nga salamat Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ginaduso diri sa nga sang isaya ka pribado nga grupo ining sa Iloilo Provincial Government ang ining pagpatuman sang total ban sa pagsulod sa mga poultry products kaangay na lang yan sa mga balot, mga itlog, mga manok, kagaiban pa nga halinya sa Luzon, agod nga ti makudalan dari ang poultry industry sa probinsya sang Iloilo, batok ya sa bird flu. Tinakigsapol dari ang Iloilo Bacolod Association of Veterinary Sales Representatives kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. pero wala pa ya sang response sabat ang amon nga gobernador kung bala ipatuman ang ining total ban sa mga poultry products. Sa pihak nga bahin sa amon diri nga police report ang ang ginapadayon ba naton diri nga ginadala ang ining 68 anyos nga lola nga ginhimos na sang 19 anyos nga solterito te desidido gidriya ang pamilya sang biktima nga pasakaan sang kaso. Ang ining 19 anyos nga soltero nga ginatudlo naglugos sa lola nga ini sa may Banwa sang Anilaw, Iloilo. Sa subong wala pa Japon nakitaan, wala pa ya sa gyapon nadakpan ang ining suspect nga nagpalagyo matapos ang ginhimo niya nga pagpanglugos. Kung sa Bacolod, may kinawatay man sa bintas ang gasoline station, tidiri man sa amon, sa may Iloilo, may ara man. Ugaling kay ti sa subong, wala pa yasang may ginauyatan ang Uton Municipal Police Station nga mapag-on nga ebidensya nga amuyang makatudlo sa posible suspect o kung mga suspect nga nagsulod sa isaya ka gasoline station kag nagtaban sang volta nga may unod nga kapin tunga sa milyon ka pesos. Tinatabo lang ining insidente kaagahon sang ginpatuman ang panibago nga oil price hike. Tiambal dari sang mga empleyado, sila man ni actually nagpablatter kag tisang nag-abot sila kuno sa opisina sa ilaya nga gasoline station, bukas na ya ang pertahan kag wala na ya ang volta. Ginabuluban ta dari mas sobra sa 400,000 pesos ang nataban sang kawatan. Sa pihak nga bahin ti ang fuel subsidy nga ginahulat dari subong sa mga tricycle drivers Bombo Radio Western Visayas kay ginalauman dari sa may syudad sang Iloilo nga maabot second week sang bulan sang Abril. Pero yo sa probinsya nakaumpisa na to sa laya o galing may mga impormasyon kita dari nga naglabot man dari sa aton nga bisan sa fuel subsidy sa mga drivers ginasakyan pagidya sang mga politiko. Amo na ya subong ang mahimo dari sa pila ka mga politiko, mga kandidato dari sa amon sa may Iloilo, Bomboan. Do ka do ka sobra naman bala Bombo Lindsay no nga ti sa mga amusin na ay iya na ginagani isang national government dayon pag-abot riya sa Dalomia, sakyan pagid siya kahit imahambal. Amo naman yung politiko mga nag-follow up, amo naman yung mga politiko nangin palaagyan para ma-release ina. So muna sa mga kauturan, siguro aware naman na sila Bombo Lindsay Bombo Radio Western Visayas, ako sinula nga nagpakitang gilas kay tungod nga subong election kag kung sino gito ya ang tudtuod balaya nga nagatrabaho pero ang sa pagkamatuod ining fuel subsidy especially diri sa amon nang ginaugtasan diri Bombo Lindsay Bombo Radio Western Visayas kay ang tudtuod nga mga drivers gidya nga supposedly amo ning makabenepisyo sang fuel subsidy amo patoyang wala siguro mga ang ginatan-aw ganito sa tilikdan mga 15% lang ya mo Bombo Lindsay Bombo Radio Western Visayas diri sa amon nga mga drivers ang katupa gidya sa ila ang fuel subsidy kay ang nagganarya ang iba niya ti mga operators ang iban ganiya kay ti tungod ila pangalan ng franchise maski why na sila nag-drive sila pa ya ang nakabaton mo Bombo Lindsay. Amogit Bomboan ang iban dari ligom dulom sa gyapon sa mga drivers naton kay ti hindi man insakto ang pagpanagtag sang sining fuel subsidy para ya sa ila. Ti dari sa amon gani may ginatag tuod nga fuel subsidy pero tunga lang ya
ang 3,000 nagkadto sa driver, ang 3,500 nagkadto sa operator. Dako po yung iya sa operator mo. Kaya sa bahin diri sa mga tricycle naman namon, wala man sa gyapon diri sila sang ideya kung pila yang ilang nga mabaton. Kaya ti base 500 lang nilang mabaton nila kaya ti sa mga drivers naton sa di pampasero nga jeep 6,500 ti sa ilaya wala sila nakahibalo kung pila gid ang kantidad nga mahatag sa ila. Kati ang ining mga politiko man nga nagasakay sa sining pagpanagtag sang ayuda, basibla masiling sila nga muutang nga kabaraslan ni sa mga driver sa ila kay sila na nagtag sang ayuda, Bombo Rita. Daw amo gini na kay man muna gani hambal gani Bombo Lindsay nga ang mga politiko, mga kandidato ti imuo na nila ya tanan-tanan niya agod nga makapasapak-sapak lang di pa natuod ang publicity Bombo Lindsay. Amo gid kagti pero ang aton nga mga botante mga maalaman ni sila, especially ang aton nga mga drivers sa di pampasero nga jeepman kag mangina sa mga tricycle drivers nakahibalo ni sila nga ining fuel subsidy halin sa national government. Di araw-araw papati sa amos ni sakyan pagidya sa mga politiko do mga wala Bombo ninyo. Amogid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang masiling lang gid naton kapalmuka na gid no kay balaan man naton no ginagamit pangaluyag sa mga butante. Tama man na maalam no maalam ang aton nga mga drivers kung sa diin dapat maintindihan nila nga ang ining fuel subsidy hindi ini maghalin sa mga politiko, inihalin sa national government kag dapat inagid ang ilang pinsaro no nga wala sila kabalaslan sa sining mga politiko kay ina deserve nila kag ina man naghalin sa buwis nga ginabayad nila. Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Amoged, ang pasalamatan dariya dito sa may national government, hindi ang mga politiko nga nagapanagtagda sa ila subong sang fuel subsidy. Especially mga subong lang niyong makitaan sang aton nga mga drivers. Sige lang, alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo. Salamat. Salamat, Gid Bombo Radio Western Visayas. Why naman kita makabira man na nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio